Para sa dugang ang mga balita sa Negros kag Panay mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Maramo nga salamat, Jert, mga kapuso sa Bacolod City. Tiyo, ginbuno patay sang iya hinablos. Suspect ginasuspetsuhan ang tiyo kag hagugma sini nga may relasyon. Yaring balita nga itong gintutuka. Anong rason kung maging patay mo sa tiyo mo? Ano man? Wala pa nakasabat sa pamangkot sa news team ang ining lalaki nga suspect sa pagpangbuno. Ginsulong na ini isang sining nga babayi tuga sang tuman nga kaugot. Apisar ginpunggan na sa kapulisan, pilit nga ginalabo sa babayi ang suspect. Ang lalaki, amo si John Paul Castillo, 25 anyos. Suspect ini sa pagbuno patay si Tiyo nga si Mabini Mumbai, 44 anyos. Ang duha, ang lunsay manugpangisda sa Victoria City kag temporaryong rigapuyo sa Barangay Sumag, Bacolod City. Agas Agosto 18, samtang gakatulog ang biktima. Tato ka beses sini ginbuno sang iya hinablos. Hila sa dughan, kag likod ang naagom sang biktima nga gintunaan sa iya kamatayon. Nalagyo suspect matapos ang krimen apang nadakpan sa kapisan sa bulig sa mga residente sa lugar. Nagwa sa investigasyon, yung ginasuspetsohan sa suspect nga korsunada sa Tiyo ang iya live-in partner. Tungod sa iya nga bisyo siyempre ginadiktahan sa guro kung anong gasulod sa ulo ya. Abi guro kung anong gasulod sa ulo ya matuod. Di wala man nakamatuoran ang tanan nga ginahuna-una ya. Sunod sa kapisan, nagalain-lain ang sabas ng suspect kung nga ginpatay sining Tiyo. Suno sa iya aligasyon sa at first, pero sa subong kung pamangkoton mo sa do hang naman sa as in may intent to kill gid siya kay biskan ginapugma na sang yaman mismo pamilya. Sige pang iya pagpamuno. Pag-akaw sa nga may isang suspect, masami nagatugas ang gamo sa ila pamilya ang iya anak. Wala na sila relasyon sa iya lang ang paminsaron. Ako ang bata ay ang amay. Ang pinataya, bayaw ko. Perti kasakit patsagon. Nagpaiway na nga maghatag pahayag ang suspect. Ginpasakaan ni reklamo nga murder kay ina sang aga. Saan kong yung kaso Tagaan ko na ustisya nga akong kamatayon sa bahan na ako. Opo, Kiril Quisidio, Adrian Prietos, One Western Visayas.